Padayon nga ginaimbestigaran sang Iloilo City Police Office o kun ICPO kung isa lang ang grupo nga nagransak sang Iloilo Supermart sa distrito Sangharo kag sa isa ka mall sa San Carlos City, Negros Occidental. Suno kay Iloilo City Police Office Director Colonel Kim Legada, hindi pa masiguro kung ang grupo nga responsable ang gikan sa sulod ukon sagwa sang Rehiyon 6. Dugang pasini, ila ginalikawan ang magpasibangod nga wala sang mapag-on nga pruweba kag ebidensya bangod kun dalon ini sa korte, mahimo ini nga madismiss ukon ibasura bangod nga wala sang may mapag-on nga ebidensya kag lunsay lang nga aligasyon. So far, mo pa na amon nga ginahibalo, no, kung they are members of the same group or these are new players or these are players nga outside or Pro 6 or players within the region. So those are the considerations. Kag hindi lang kami basta-basta nga magpasibangod without evidence nga i-presentar naton nga malink sila, because this will not hold ground in the court pag puro lang aligasyon ang aton sa ila. Ako si K5 Region C Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.